Magatipon ang mga opisyales sa transport sector sa syudad sang Iloilo sa ginapaabot nga summit. Magapatigayon sang Western Visayas Transport Summit nga iga-host ang syudad sang Iloilo sa maabot nga Nobyembre 15. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Rizalito Arido, ang presidente sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative Corporation Incorporated kan WVATCCI, iyagin payag nga ginalauman ang kapin 300 ka mga lideres sang transport cooperatives kag korporasyon hindi lang sang jeep kag bus kundi pati man sa tricycle kag utility vehicle express o kon UVE sa riyon sa isa. Tinutuyo sini nga mapalabot kag mahatagan sa nagakaigo nga igtalupangod ang mga problema o kon concerns sa Public Transport Modernization Program o kon PTMP kag maduso ini bilang isa ka layi. Ginalauman naman ang presensya sa mga national kag regional officials sa sektor sang transportasyon. Yari ang kabahin sang payag ni Mr. Alido. Well, that will be here in the Solana premiere. Katrina 1 Solana Avenue diri sa Tabukan. Expected participants of different co-ops in transport corporation and participations of tricycles, participations of motorcycles, operators and federation here in Western Visayas. Kadungan sini may pagahiwato naman nga pagprotesta ang pila ka mga transport organization sa syudad sang Iloilo. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.